komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita, banat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon! Balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Hingo kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong aga Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado
Yari kita sa ika-napulong adlaw sa bulan sa Abril tuig 2021. Kamusta kamo iya mga kaaksyon amon sa kanginan oks lang kabayuntang nga okay lang, no? Kabudlay kung hindi okay. Pa-okihon tagid, no? Ara lang na sa aton tagsa ka mga puluyan, sa tagsa ka mga kauturan ta nga nagapamati diri sa aton sining programa. Kung wala man lang sang dapat nga kaladtuan sa sining adlaw, mas mayo nga magpahimunong na lang sa inyo tagsa ka mga puluyan, no? Para wala kita perdihon bala. Kabudlay kung kaisa sang sitwasyon, no? Amo gid na. Wala man ta mahimo sini kundi magsunod sa mga health protocol nga ginapatigayon sa aton sining syudad kag sang probinsya. Kag ti gobyerno nasyonal man mga kaaksyon ang nag-implementar sa sining paggios sang mga tao. May limitasyon ang paggios sang tao as of the latest mga kaaksyon. Grabe manino. Wala man pa sinuhon ba? Sige, hindi gid magsalig. Ang importante da nga hiluway kita tanan kag sundon ta lang ang mga health protocols kay wala man kita sang pierdihon mga kaaksyon, di ba? Kung pwede pamalang mapaiway, ipaiway tanay, no? Mansig magpabilin sa aton sinitag sa kamapurian. Dapat mangin safety ang aton sining ikayong lawas, labi na sa mga kaaksyon ta nga naga-monitor diri sa aton sining pagpangalagad. Mayara asymptomatic gani nga daway lang. Pero sa likod sini ara si COVID-19, no? Sige. Sa mga kaaksyon ta nagapamati sa sining udto preparar na para paniyaga, no? Kay maniyaga na ta dugay-dugay. Sa mga kaaksyon ta diri sa syudad sa Bacolod, sa mga kapurukan kag kabaranggayan, oks lang. Kung okay lang, mas manami gid, no? Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon, grabe gid ang panglastro yan, no? Tigi na sigahom pa sang probinsya ang mangin status naton mga kaaksyon kay wala pagid kapagwa man ng National IETF sa mangin status kag apelasyon sang apelasyon sang probinsya nga ipaidalom sa GCQ ang probinsya gikan sa MGCQ. Ay puwerte. Sige sa Manila todo nag-MGCQ naman sila matapos ang more or less 2 ka semana nga pag-lockdown sa pila ka mga lugar. Kabayon ta maka-recover na gilayon na kag mabalik kita sa normal naman nga pagpangabuhi. Ay puwerte. Sa mga kaaksyon ta sa Oriental side, kamusta iya kamo mga kaaksyon amon sa Kanginan? Kalakip man dira sa bugos nga Western Visayas, sa bugos nga Region 6, kabayonta nga oks lang ang aton sining nga pag-sinalayon, no? Di kita magsalig lang. Amo lang nang mabilin ta sa inyo, hindi kita magsalig. Tumanon ta mga health protocols para nga wala sang problema nga matabo. Ay, puwerte. Sige, sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon no Radio Philippine Standard Time, las 11:09 na aton oras, 11:09 na nanong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial. Balita ni Aksyon na Brian Morden. Negosyante sang baboy ni sa probinsya hindi mapiktuhan sa pagpanubo sang taripa sang importasyon. Kag Gobernador Lacson pangunahan ang paghatag sang financial assistance sa mga
sa mga pamilya sang NPA nga nag-surrender mga kaaksyon, no? Ato ni hibaloon karon dugay-dugay. Upod dira kay aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Art Tayhupon, executive order sang Bacolod nga nagapatuman sang pagligwat sang liquor ban, ginatapos ang City Legal Office. Kagiban pang mabalita sa New Government Center karon dugay-dugay, we have Aksyon Art Tayhupon sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa. Gas coupon worth 10,000 para sa mga kapulisan sa Bacolod City Police Office ginturn over na sa NNFFCC Northern Negros Federation kag MBCCI mga kaaksyon. Kag sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, siga balita ni Aksyon Alvin Graba. Mga kapulisan sa probinsya ginmanduan ni Provincial Director nga ipahibalo ang Executive Order number 21-2022 ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Ano ning ione? Ano ni ang kaundan sang pagmando sang provincial director sang probinsya. Ato ni baloon karon dugay-dugay samtang sa aton sini balita sa patrol. Maki-update kita dugay-dugay kay last 2 sining nga hapon natalana nga igadulong na sa katapusan nga palawayan ang apataran ka mga nagkalamatay sa massacre sa Gardenville, Barangay Tangob. Amuning adlaw mga kaaksyon, I don't know kung may mga pamilya na dira sa Holy Angels nga dira nahamyang ining apat kay kaina waygid, no? Sang pamilya dira mga kaaksyon, no? Kay galikaw man siguro sang pila ka mga bagay pertima, no? Do ginputos lang ni sa plastic. Pero ibaloon ta ni karon we Aksyon Alvin Graba sa detalye sa Kagiban pang mapalita sa patrol karon dugay-dugay samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga barita o kung sa mga outside sa syudad sa probinsya sa syudad sang Cadiz. Igabalita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Escalante magamay ginpangbuno nakagwa na sa ospital, suspect detinado na sa mga kapulisan. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Eden Abuso pagpaidalom sang ivermectin sa clinical trials ginaduso sang mga eksperto. Presidente Rodrigo Duterte ginasukot sang iya pangako nga pagdugang sang sweldo sang mga manunudlo. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, kag diriman sa Western Visayas sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, buti. Mga detalye sa aton siligin pang headlines, mamatian sa dinigilamang madugay, mahina ang kalaban samtang rochibog ng halos kalabanan nga mga kaaksyon ta. Sige, dra lang kamo kay kaming bahala. Mahinang kalaban Sige, parang siguradong sigurado. I-like lang kag i-share ang aton sining programa. I-like kag i-share ang aton sining program Aksyon Balita Banat Bulig sa Facebook page ang Aksyon no Radyo Bacolod. Plus ang aton sining mga kaaksyon nga monitor via website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers ta
Bayakson no Radyo Bacolod, i-share lang kag i-like sa aton sining nga programa. Ayos? Sige dali gid lang kaya rin ang resulta ho. Sang ginapaabot nyo gid nga small town lottery mga kaakson. Ang STL sa sining adlaw sang Sabado, pizza Jess kita sa bulan sang Abril tuig 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang unang draw sang Small Town Lottery sa mga tumalaya, STL kita 25 kag 28, liwat 25 and 28. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Ayos, sige, samtang nagaro timo-timo ng halos kalabanan, pero ang iban sini daway pa, karon lang dugay-dugay, no? O sige, sa mga kaksyon tanay nga nag-una share diri sa aton sining programa, daligid lang ha kay pang plaster to na yan isang Mayo, no? Para sigurado mabasahan tagid kamutanan, no? Manti ang iban sini pamiyo-miyo lang mo. Pamiyo-miyo lang. Pamati sila, no? Sige, i-like lang kag i-share lihog ang aton sining programa. I-like lang kag i-share ang aton sining programa sa sining udto mga kaaksyon. Sige, dali lang kay ginabukad ta pa diho. Okay, dali lang ha para siguradong sigurado, no? Dali lang kay daw ka hina pa sa aton sining net. Ay puwerte. May lang nga pagpamati kay Sir Alex Montesa. Nakahingagaw pa siya ho. Bago lang natapos ko nung ila sining meeting. Salamat gid Sir Alex Montesa. Kay Mila Tomas, good day Action Rex, watching from Sydney, Australia. Nice to see you, Sir Rex. Ay, pwede sige, salamat gid Madam Mela Tomas, no? Ayos, sa kay Noel Amar, may lang nga pamati Noel Amar. Kag kay Boy Jolingo, dira sa Barangay Mandalagan. Ga-monitor man si Boy Jolingo sa area sang Mandalagan. Ayos, sige, dali lang ha. Sa nakibot liwat kay Anali Oy, nakibot siya, no? Ang itsura ya gakorinot, no? Anali Oy, salamat gid Oy, no? Susit Alunan, may lang nga pagpamati. Madam Susit Alunan, thank you so much gid, no? Kay Vivian Rivera, kay Rancel Midio, Raymar Biranyo Lingoste, kay Christine Minies Villalobos, and Flores Orlando, no? Orlando Flores. May lang nga pagpamati sa Orlando. Sa kay Ria May Ladjo, kay Jane De Los Reyes, Vanessa Mayo, kay Arnifel Ormando, Serena Grande. May lang nga pagmonitor, no? Madam Virginia San Antonio Alpenda, dira sa Barangay Estefania. Salamat gid Madam Virginia San Antonio Alpenda. Kay Jima Taguan, Emeline Yap, sa kay Enrique Olietti. May lang nga pagpamati man Atia Kim Eriman, kay Gray Rio, Homalumina, present na siya. Kag si Tintin Prince Ogon Brillantes. May lang nga pagpamati man, no? Ayos, Madam Anali Oy, salamat gid Jennifer Alisoso Topas, kay Idi Laos, Jeron Javier, kay Adelina Cuevas, kay Lorena Arsenio Vigel, Maylin Arquilita, kay Valencia Kinet, salamat gid. Tidi Toquero Senior, Manik Manok, may lang nga pagpamati, no? Alex Montesa, thank you so much gid. Happy birthday kay Tatay Rehida, Tidi Rehida, dira sa Banwasang Valladolid, no? Happy birthday. Ika pila mo ni? Ika 18 Ernesto Regazzo, kay Lia Quirino, Mila Tomas, Rosel Gomez, kay Natives ni Ben Berdin. Salamat gid Natives.
sa kay RK Jane Susan Picara, kay Glenn Gamilong, no? Glenn Gamilong, kay Bongbong Espigol, Reggie Solita, Keisha Blas, Jess Asuncion, Arlene Pinida, Chow Azel Istacio, kay Yarn Grigas, Junjun Tano, kay Migs may lang pag-monitora, Nelisa Belbes Alpay, Nay Gonzaga, Alberto Singson, and Gregorio Andri John, Marcos Salibio, Jocelyn Acivita Ulak, Roselyn Colinco Baldisimo, Manjo Arnijo, may lang pag-monitoro ni Aquino, Jolian Montoya, Kelly Jelly, Ma'am Kelly Jelly, may lang pagpamati, no? Roland Ardinia, Jobert Flores Lumakang, Gina Villanueva, Charlie Parsha, and Alma Alarios Asunan, kay Sunny Boy Ligarde, One Good Fila, kay Noel Amar, Motoy Bibi, Ina Pulin, may lang pagpamati kay Ina Pulin. Salamat gid. And Noni Lona Calamba, Barrio Garay, kag Josedindo Nonato, Leo Santuiti Quirino, kag Matt Robin Aberia. Siging iban sini pakaronan talang ni mga kaaksyon diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Buling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:22 na nga tunuras 11:22 na mga kaaksyon. Sige, samtang pahunay-hunay kamo sa siningaod to. Kagang iban sini nakatapos na sa pagchibog mga kaaksyon. Sige, balitaan ta na kamo mga kaaksyon sa mga balita sa siningaod to. Nadula ng 30 ko ka mga listeners out, nagkaladto ni sila iya pagkatapos tamyaw, tinalikdan ako nila. Ay nalo, hindi ka mo magtalikod, anay. Oo. Ginatalikdan yung ko dayon ba? Hugid. Sige para sa mga kaksyon tang nagpamate, pwede ba lang maghubi na may edad na? Pwede gid, no? Kinanglan ta ang masunod nga mga balita nasyonal gikan sa News Center upod kay aksyon na dinabos sa ubilog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo, pinakabago kag pinakagarantisado nga epektibo pangontra sa Cagao D3 Bayo. Kadtuan tanang nga balita sa News Center, we have aksyon na dinaboso, ini may kang tanan sa pagpaidalom sang ivermectin sa clinical trials ginaduso sa mga eksperto. Kag Presidente Rodrigo Duterte, ginasukot sa iyang pangako sa iyo. Kaya mo pa lang sa gani nagkapagwa mo.
pila ka semana man nga pagdugang sa sulto sa mga manunod. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan ilabi na diri sa Region 6 sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Yari ang kumpleto nga mga detalyo pod kay Aksyon Eden Abuso. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, mayong udto. Mayong udto, Rex, kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon sa aton nga balita national. Ginaduso sa karon sang pila ka mga eksperto sa Pilipinas nga ipaidalom sa clinical trial ang ivermectin. Ini para himuon nga bulong para sa COVID-19 kag sunod sa kay Anay Secretary kag Infectious Disease Expert kinahanglan tun-an ang nasambit nga bulong matapos gintagaan sang special permit ang isa ka hospital nga magamit sang anti-parasitic nga bulong para man sa COVID-19 patients. Kung maaprubahan ini kag mapadalom sa trial, isa ini Action Rex nga gikan sa Pilipinas nga bulong nga sa COVID-19 kag hindi lang bakuna. So tan-awon ta ini kung anong laktan sang ilaman nga pagpatigayon sang pagpangusisa. Sa iban pa naton nga balita national, ginasukot naman sang Alliance of Concerned Teachers si Presidente Rodrigo Duterte sa iya sinipangako sa diin doblehon ang sweldo sa mga pampubliko nga mga manunudlo. Sunod kay ACA Secretary General Raymond Basilio, kinanglan sa karon sa mga manunudlo ang kwarta bangod sa pagsaka man sang presyo sa mga balaklon kag madamo pa sila sang gasto para sa ginapatigayon nga distance learning. Dugang pa base sa datos sang Ibon Foundation, ang isa ka pamilya nga may 5 ka miyembro ang nagakinanglan sang 31,920 pesos kada bulan para sa matawhay nga pagpangabuhi. Pero ti sunod kay Basilio, 93% sa mga manunudlo nga may ranggo nga Teacher 1 tubtob 3 ang nagasweldo lamang sa masobra 23 tubtob 30,000 ka pesos. Palayag sang Secretary General, nga isa ka tuig na lang sa pwesto si Duterte, wala sa gihapon na tuman ang iya sini nga ginpromesa. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan, naglambot na sa 135,297,064 ang apektado sa COVID-19, samtang mayara na sang 108,860,902 nga mga naka-recover, kag 2,928,575 ang nagkalamatay. Sa bugos naman nga Pilipinas, naglambot na sa 840,554 ang nagpositibo sa COVID-19, apang mayara na sang 647,683 ka naka-recover, kag mayara sang 14,520 nga nagkalamatay. Sa bugos naman nga Rion Size, Western Visayas, may 275 kapanibago nga kaso nga na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 29,152, apang mayara na gid lamang sang 2,569 ka aktibo nga kaso. 96 ang panibago nga recoveries kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 25,774, kag duha ang napatay, rason nga death toll sa Rion Size ang nagdangat na sa 803. Diri naman sa probinsya ng Negros Occidental, 108 ang panibago nga kaso nga na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 8,240. Mayara na sa 7,014 nga mga naka-recover, 231 ang nagkalamatay, kag 995 ang aktibo karon nga kaso sa bugos nga probinsya. Sa syudad sa Bacolod, 32 ang na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 6,350, apang yan ay mayara na gid lamang sa 399 ka aktibo nga kaso. 23 ang panibagong recoveries kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 5,760, samtang wala naman sang may napatay, rason na pabili ng death toll sa syudad sa Bacolod sa 191. Mga balita kag update gikan sa News Center, Aksyon Eden Abuso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:29 ang aton oras. Salamat gid Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod.
Ang inyo sininabatian nga mga balita nasyonal buylog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo ang pinakabag-o garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo. D3 Bayo, mga kaaksyon. Wala ka nang hahanapin pa sa D3 Bayo. Siguradong mabuligan ka sa imo sininga kinanglanon sang ikayong lawas. D3 Bayo, mabakal ninyo sa mga sukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sininga lugar. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:30 ng aton oras, 11:30 na mga kaaksyon. Sa iluwantang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol, ini may kangtanan sa sining lubong sang apat ka mga nagkalamatay sa massacre sa Gardenville sa Barangay Tangob diri sa siyudad sa Bacolod na talana karon sa hapon, no? Nanong sitwasyon subong kag iban pang mga balita gikan sa patrol. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Son Rex, subong kining tanion, ari kita diri mismo, no, sa atubang sang Holy Angels Memorial Park Action, or rather Holy Angels Memorial Chapel. Sa din ginahulataton aksyon na Rex ang palabot sang pamilya Espinosa sa tanion aksyon na Rex. Kay sa at this time, isa wala pagid, no. Wala pagid sang pamilya Espinosa nga nag-abot sa kini nga alas 2 karon sa hapon. Ini sila ang igadulong nasa katapusan nila nga palawayan ining mga nagkalamatay action na particular, especially si Jocelyn Nombre, 59 anyos, si John Michael Espinosa, Gemma Espinosa, kag ining si Precious Action Rex. Si Precious Action Rex amuni ang makatuig nga bata nga babae nga karon na hamyang pa sa karon sa kilid mismo, no, sang sa may garahe Dampi Action Rex sang kining Holy Angels Memorial Chapel sa dalan sang Quadra, no. Pamagot kita action na Rex. So, wala ari na diri ang any member of the family. Kasi we have the information na may isa lang na maabot. Yung Sir Porferio isa diri. Sir, nagkasubong sa Action Radio. Porferio, no? Si Sir Porferio, apelyido ko ng Rex Solis. So, si Sir Porferio Solis, amuning isa diri Action na Rex. Sa mga nagahimo sang bangkay, siyang gahatag ba. Pero empleyado na iya sang Finaria Direction Alvin sa Holy Angels. Rex, no? Pero asto sa pamilya, way pa na da? Way pa ginaksyon na Rex, no? Si Sir Porferio Solis. Sir, any member of the family nakabot na? Wala pa man lakad to? Oo. Kaya nga, 1 o'clock na ba? Tapos sila? Mga 1 o'clock, oo. So mga 1 o'clock pa. Pero sir, ang sitwasyon karon because we have the information. Pila kami ang sa pamilya maabot? Wala ko, isama lang. Isama lang, oo. Ang gusto dito na sila maulat sa, sa Memorial Park. Dito sa dito sila mahulat. May alihis na sila mahulit ang pamilya Action Rex. Pero isa lang kami ang sa pamilya. Ang matabo ni karon sir, kada salakyan, kung autopolipre, isa ka sakyan na kalakay ng salakyan na sunod. Bali, apat na kasalakyan? Yes, na-ready na diri Action Rex nila ni Sir Porferio. Mr. Solis sabi ang salakyan diri apat na Action Rex. Ng mga salakyan autoponibre. Nga maning pagkasakyan sa mga nagkalabiktima. And sa diin... Balik kada isa ka lungona, isa ka tawo na, isa man nagsalakyan? Yes, Action Rex, sir. Kada isa ka lungon, isa ka salakyan. Isa ka salakyan, isa ka lungon ng kargaya. So, sir, sa pila ka adlaw nga pag... kaya diri sa inyo nakabisita man ang pamilya. Ang isa lang ilado po sa tabi pakaddo mo lang nakaddo. Karon sir wala pag why kay nga damo wala isa lang ako. Why gida isang pamilya yung anong nagkadto danda? Anong na nag-transact da? Ano na nga pamilya na? Oo, sir, ano nga pamilyang nagkadto diri sir? Yes ang Espinosa or yes ang Espinosa? Yes ang Espinosa. Oo.
Action Rex, no? Pamilya Espinosa. Ano ang ganing nagkatoperoita. name niya sang bana ni Jocelyn? Si Nombre? Jonel. Pamilya Nombre, way daya ka Pamilya kanto? Nombre, may nagkato na diri sir. Wala pa storya sa mga Nombre, ha? Way pa. Walang Rex. Oo. By the way, sir, ako gina, it seems nga, selyado na katama, no? Ang bangkay sa mga biktima. I think may pila naka-plastic o kung pagka-selyo sinisa para di ano naka-plastic ang yung selyo siya para di magsumaya ba ako. Kada isa kagay sa kadaber. O para sir, hindi magpanimaho man sir. O hindi magpanimaho dito sa pinyo, hindi ka naman ba ako bala? Okay. So, siyempre sa muling ginahimo nila sa karon. So, expected na ito, sir, mga nanong oras maabot ang any representative sa pamilya. Mga 1 o'clock, mga 1 o'clock, si Sir Porfirio. Pero dito na naiya sa din ganito dalon? Sa din dito, dalon, sir, sa Bacolod Memorial? Memorial. Oh, pero dito na to yung mahulat ng pamilya or Yes. ang himata nila. Yes, Action Rex, sir. Thank you, sir. Malakas na si Action Rex, no? Si Sir Porfirio Solis. Amo ni ang kagina nakitan man naton kada spokesperson man sang Holy Angels Memorial Chapel. At least para makakuha man kita dito ng mga informasyon. Gikan man diri Action Rex in relation sa sininga na talana nga lubong alas 2 karon sa hapon. So again, ginklaro ya because he had the information nga ang pamilya sang biktima na mga launa posible ara na dira gahulat sa Bacolod Memorial while ang ibang diri Action Rex mahulat man dito only isa lang sa representative ang maukod sa sining sa punerarya o kung rather sa auto punibre. Sa karon makitaan mo gani actually sa aton sining video I don't know kung ara na da makitaan mo da Action Rex napahamtang sa isa kahulot malapit sa may garahe Action Rex, no ang maning sitwasyon karon sa mga biktima pero So wala pa na makarga sa auto punibre? way pa Action Rex way pa na karga sa auto punibre mga alauna ni siguro malakat kay alauna alas 2 Action Rex ang maning natala ng lubong pero lantaon sa Action Rex basing may ara pa iban nga mga schedule o kung ara na dida or rather ara na sa may Bacolod Memorial basing may isang paghahimuon pa in relation diri Action Rex, no kay subong sini ginabutangan na sa mga pictures bala ang kada auto punibre may nakita diri May live ka da? Ginausap ko subong masaylo ko aksyonaran ng TAD para makalive ko. Oo. Sige, sa ilo abi sa piakbe para nga ma-check naton dira. Okay. Action Radio Philippine Standard Time las 11:37 na nga oras. Nagapamati kamo live report ni Action Alvin Graba dira sa Holy Angels Funeral Parlor. By 1 o'clock posible malarga na ining apat ka mga sakayan or salakyan sang Holy Angels nga nagakarga sang apat ka mga bangkay going to Bacolod Memorial Park kung sa din dira na sa may Alihis Dampi, no? Action Alvin? Sa special com siguro? Yes, diri kita Action Rex. Sige. Diri kita nag-agi para makagamit pang kita diri Action Rex. Silingkong Bacolod Memorial dira na sa may Alihis Dampi? Yes, Aras. So manang dasang Bangga Alihis, no? Aranita bla? Sir, yes sir. Adi, sabi Alihis mismo Action Rex, no? Okay. Alihis Memorial, ining Bacolod Memorial Park, Action Rex, makita mo na sa aton sining video live. Ang laragway o kung ang isa ka picture nga ginabutang diri Subo maning kamatayon kay may isa ka pamilya wala pa man magalabutan da or bisan part lang sa pamilya, no? O bisan part sang pamilya because hambal ni Mr. Solis kagina Action Rex sa pagkapakigaangot man sang pamilya Espinosa sa ila nga ang maisa lang ang kamiyembro o representative sa pamilya maupod sa Bisan mag-apat pa na ka pamilya da tag isa-isa ka salakyan dra hasta lang makalabot sa Bacolod Memorial Park daw okay man gali kiti dunto nga nagamos ini.
Kaniman, oo. Kayo nga, iban ko mahulat na lang dito. Ari, makita mo sa atin nga Facebook Live Action Rex. Ining si Precious Jonah Espinosa. Maning 5 years old Action Rex, no? Maning igabutang diri sa sining auto punibre. While ang diri naman sa isa Action Rex na butang naman ang pangalan man ni John Michael Espinosa. No, ginaamat-amat pa lang ang pagbutang pagplastar sa mga laragway. Taga dinggit ni ang pamilya niya, Espinosa, taga Bacolod man eh. Taga Bacolod man Action Rex mo, Gardenville man ang ila sining address. Hindi Gardenville guro yung napatay ni, pero ti ang original bala nga pamilya kung taga Dinisla, taga Banago, taga Dinisla. I-check ta ni Aguilaliwat Action Rex kaya atong mga previews ta nadumduma mo to, itong babae nga Espinosa, taga Banago to sila Action Rex. Sa pag-interview ta previews ang natabo sining insidente. Galing kay si John Michael Espinosa, kagang ini mga nagalabig na dito mismo natabuan sa lugar sa Hindi man ni pwede nga maghalinda sa funeral parlor nga wala sang pamilya nga naga-guide na di sa magdalablas ang bangkay to dito pa kadto sa Bacolod Memorial Park Lao. Oo, Kasubo man nga sitwasyon, kasubo na rin sang kaso. Oo. Plus kung temprano pa pero I don't know kung paghalin dira karon dugay-dugay kung may di maupod dira no halin sa funeral parlor padulong dito sa Bacolod Memorial Park. Kag pagabot sa Bacolod Memorial Park kung misahan pa rin sila or nano? Ano mo na ang mga question sa karon Action Rex, no? Pagkatapos mo na lihog ka to check base sa Bacolod Memorial Park kung ano to? Yes, Action Rex, no? Ari kita mismo sa garahe na nagtampi nangalihit kita Action Rex. Kita antaman abi ang laragway man ni Remedios Gemma Espinosa. Amo na yung sa may sa sulod na ni funeral car nga sa funeral car diri Tarex siya van? sa may Tarex van. Diri siya ibutang Action Rex, ano? Diri siya isakay ining si Remedios Gemma. Bali amo ning una nga magwa? Yes, actually ang una to magwa, nakita mo sa gwa kagina Action Rex ang bata. Okay. Si Fresh Sa bata. dinto na sakay tong bata to? Come again? Sa dinto na butang? Ari pa diri sila actually Action Rex mo. Sa sulod? Makita mo sa atin sining Facebook Live to. Ari pa sila diri mismo no sa Holy Angels Memorial Park. Or rather Memorial Chapel. Still makitaan mo sa atin sining Facebook Live wala gid bisan isa ka mga personalidad o within any member of the family. Basi apro hambal to sang gatin dira kay nato sa interview mo lagi na pamilya pa no? Ay pa, bisan nambal kagina ni Sir Mr. Season pala Action Rex. Wala pa any member of the family nga nag-aabot. Kinalauman nila mga 1 o'clock maabot ang any representative sang sining Maabot dira sa punarya? maabot diri sa funeraria kay masakay, maupod abi. 12 o'clock na? Oo, makitaan mo na Action Rex sa aton sining Facebook Live. Magwa kita para para sa preska nga hangin Action Rex. Preska? Oo, syempre. Kaya nag-agila kita diri sa garahe. Kilid mismo sa garahe Action Rex, no? But anyway, ari diri. So, bali, apat, no? Apat ka mga salakyan. O kung mga auto punibre, kada isa ka bangkay, isa ka auto punibre. Sang nasiling na una diri nakitanta kung ara sa gwa ang laragway abi o kung ang picture diri ga sakay si Precious Jonah, no? Ang tatlo ni ka mga lungoni amuning magulutod? Apat, yes, oo. Kaya ang isa ni daw ari sa una-una amuning bata? Yes, Action Rex, so halos pala rihulang abi ang Kadakon sang lungon. Although sa una nga makitaan mo, may ara na kagang tatlo to sa medyo likod dampi Action Rex, no? So awali ang sitwasyon na diri gahulat man kita even ang mga drivers gani, no? Ang Angels Holy Angels Chapel ang ari naman na diri gahulat man sa posible mga nanong oras kaya as expected kagina hambal man to ni Mr. Season mga more or less mga 1 o'clock pa si lakat na sila diri Action Rex, no?
para sa sining natala nga lubong na karon nga adlaw sining apat ka mga nagkalamatay sa massacre diri man Basi siguro dito sa patio, basi kung may nagahululat man to, nga pamilya bla. Yes, amo na ang isa sa mga Kag ginareport na lang sa inyo, Action Alvin, nag-imbitar ang Police Station 8, of course, sa pagpamuno ni Police Major Puerto, nga mayara sang pagatag na ni Christian Tolot ining suspect sang extrajudicial confession sa mismo ti, of course, mayara presensya sang iya abogado amuning gin palayag by 1 o'clock dito sa Police Station 8 mismo iga patigayon ang ining paghatag na sang extrajudicial confession ni Christian Tolot, Action Alvin. Yes, Action Rex, no? Rest assured nga magpadulong kita dito sa lugar mismo, Action Rex. After this, kay na timingan ginahulat agiya actually na ang pa any member of the family kuntani, no? Para Gani, las mahibaluan 12 na. Oo, alas 12 na, pero subong sini Action Rex, so wala pa sa gyapon, no? But anyway, ang mga Alas 2 na tala na ning lubong, no? Yes, sir. Alas 2 na tala na Action Rex ang lubong sining apat ka mga nagkala biktima. Condolences Si Jocelyn. lang sa pamilya nga nagapamati subong. Kag ti handa naman ang funeral car. Actually ginpang butangan na sang mga picture nila, no? Ano na magtawag sila? Daw larawan nila sa unang portion sang autoponibre. Yes, Action Rex. Kay tatlo na nakita naton. Si Gemma, si Michael, John Michael, kaga ining si Precious. Posible basi diri man ibutang, no? Sa isa ka auto pa ni Breway pa maning nabutang abi ang Si Jenilyn. si Jenny si Jocelyn. Jocelyn. Si Jocelyn. Amani ang posible diri igabutang man sa isa ka auto pa ni Bre. So already na halos ining apat ka auto pa ni Bre. Ginahulat na lamang kung anong oras si karga diri para sa sining lubong na talana alas 2. But definitely, as he have made mention, Mr. Season, mga launa karon, no? Launa karon sa hapon, tulak from Holy Angels Memorial Chapel to sa area naman sa Bacolod City Memorial Park, Action Rex. So, ang sitwasyon diri mismo sa Holy Angels Memorial Chapel with Action Papang Nixon Taho ang ka-action yung action. Din kamo pa Bacolod Memorial Park na? Away, ari pa di sa ato Pero kamo bla, mauna kamo move dira? Ma-move kami to kag para ma-check ninyong area. ang area. Sige, balikan ta lang kada karon dugay-dugay Action Alvin para sa dugang sining paglaragway kun ano ditong sitwasyon man sa Bacolod Memorial Park. Yes, Action Rex. So, kamaning sitwasyon na diri sa Holy Angels Memorial Chapel with Action Papang Nixon Tahaw. Ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Action Alvin Graba. Naga-live report dira sa Holy Angels, mga ka-aksyon sa dalan, ano na da nga area man, Galo. Basta di lang sa unan sang Action Radio stations. Aradra ang Holy Angels, no? And magatulak na dugay-dugay, ginaplastar lang mga funeral car, mga ka-aksyon para nga ready na nga magpadulong sa Bacolod Memorial Park. Malikanta lang si Action Alvin Graba, dugay-dugay, upodra kay Action Nixon Tahom, direkta sa Bacolod Memorial Park, no? Nga dito igalubong ang ining apat ka mga maghimata, mga ka-aksyon nga biktima sang massacre. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:49 ang aton oras. Kadtuan tanay si Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ang balita ni Aksyon Alvin Graba, builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Santon Plus Herbal Soap.
ang pampakinis, pampaputi sa ngaton sining kutis. Amo ning gamiton ta para Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:50 nga oras kadtuan tanay si Aksyon Art Tayupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa executive order sang Bacolod nga nagapatuman sang pagligwat sa liquor ban ginatapos na sang City Legal Office mga kaaksyon. Kagiban pang mabalita, we have Aksyon Art Tayupon. Sa detalye, Aksyon Art. Tinatalakay sa mga Action Rex as we speak sa committee o pagdandri ang City Legal Office ang parte sa pag-finalize sining ipagawa ng executive order nga mo naman ni ang magaligwat sa implementasyon sa liquor ban diri sa Bacolod City. Kung madamduman Action Rex nga sining 2021, may executive order number 3 ang alkalde, especially allowing or pagbukas, kintugutan ang mga kalan-an, kagiban pa diri nga ma-selected nga mga balalagyaan nga pwede inom ka o kung maka-order sang beer until 9 p.m. in the evening. But bangod sa kaso nga nagtimbuok diri sa siyudad sa Bacolod kung COVID-19 ang paghahambalan, amo ni siya ang rason kahapon nagsapol o nagmeeting si Mayor Ping D.O. Pedri ang Emergency Operation Center kag local IETF sa hanay sa mga negosyante kag dito yung updan man kag suportado sa mga negosyante yung lihok sa syudad. Sunod rin kaya ito ni Bayatan, actually hindi siya wagid man isang pagbago kay ang matabusin ni the same lang nagligad na tuig at ang executive order magiging pagwa ni Mayor na pwede kapon ang pumuriyo bakal sa ilimnon pero hindi na pwede sa pampubliko nga lugar mag-inom kundi sa balay nga lang Action Rex. Kagatong sa una regulasyon nga di until 6 p.m. ka lang pwede magbakal kag sa balay mo lang dapat mag-inom. Of course magasunod man sa social distancing kag inang tuman ka na mo nga gatherings amo malanaan pinagka mga taralupan doon na magabago sa sining i-implementar sa city. Pasalamat mga researcher na Bayatan at least mismo ang hanay sa mga negosyante ang nakakita man sa nga punto kagagaging nagsuporta sining nalihok sa city bagod man sa ila nakita na tidak ko ini mabulig to prevent hindi na magduga o hindi na madugangan pa ang numero sa kaso sa COVID-19 sa Bacolod City. Yari siya ni Jose Lito Bayatan ng City Legal Officer sa Bacolod City. Subong sa diskasyonan mo ang liquor ban nga bilang kuti daw ginhalugan na to kay gradual na tutani. Okay. Na on a limited establishments nga mag-serve siyang liquor. We call it semi-public place or a public place like sa mga restaurants, sa hotels nga nag-ooperate. Pero absolutely ang sa mga karaoke, mga nightclubs, absolutely banned ginaya. Pero ang pag-gradually permit naton bilang ginlugakan siya, pero subong guro i-suspend na ang iyang ang iyang application. Amo na ang gina-contemplate subong di sang sang committee na kung i-suspend na because we are experiencing increase in the positives. So balik lang ta sa regular yapon nga ang daan sini is Executive Order 63.
way back last year pa, nga makabaka lang on a limited time, 1 o'clock in the afternoon up to 6 o'clock in the afternoon. And then ang consumption sa balay lang. Private residences lang ang consumption, but they can still buy liquor. Kumara sa isang person sa palayag ni Atty. Joselito Bayatan, ang City Legal Officer ng Siyudad San Bacolod. Aspaya sa curfew sa lingaway para subong sa discussion man sa committee, especially sa bahin sa City Legal Office, kay silingan daw ka hindi pagidman kinailanon subong ang magligwat o kung may mga pagbabago kay since ining ordinances and curfew ang ginadihon man niya pagi sa gunian, so depende ko na no man yung outcome sinasauli kay kung siya ito ni Bayatan ng Tambalon, silang nga hindi pa nakinanglanon importante lang nga ang syudad may mga executive order na ginadihon ang alkalde to prevent sa dugang pang pagsagasing kaso sa COVID-19. Pero why payasang mga liquor ban katulad sang Negros Occidental nga ma-effect ya by April 12, wala pa ya kita action art no sa Bacolod? Ang ina-effectivity sila sa next kinahulat naman nga mapagawa na ngayon mga official executive order kung liquor ban changes. Pero ang curfew ay pa na dinaom-dahom kay ay pa man gani na diskusyonan. Gani man? Ang sa province at mo to by Monday Sila yung umpisa na eh. At diliya na ay pa na subong matalakay sa committee kagway pa na makalabot sa rin. Basi magnubo-nubo man ang kaso na karon kag sa masunod nga mga inadlaw kay kahapon daw 30 pila to? 30? 32. 32? May patani nga muna ang matabo. Gani man? Para na at least magkakuha naman niwat, bounce back kita, hindi man mapigtuhan gid ang ekonomiya kag palangabuyan sa publiko action Rex. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action no action at hupon o sa balita o sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon Artay Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa inuwanta si Aksyon Brian Morden sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa negosyante blasang baboy ho sa probinsya hindi mapiktuhan sa pagnubos ang taripa sa importasyon. Kag Goblakson ginpangunahan ang paghatag financial assistance sa mga NPN. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian sa Kapitolyo. Go ahead please. Action Rex, wala dapat sang kabalakan ang mga hog racers diri sa probinsya sang Negros Occidental kag ang mga nagabaligya sa merkado apisar nga may ara sang palayag si Presidente Rodrigo Duterte sa pagpanubo sang taripa sa mga pagpang-import sang karne nga baboy gikan sa iban nga pungsod. Sunod diri kay Dr. Ernel Oconrinante de Sena, ang provincial veterinarian naton diri, nga ang probinsya sang Negros Occidental sufficiente gid sang supply sang baboy. So ining alalabot o mag-aabot sa pungsod Pilipinas halin sa iban nga pungsod, posible nga hindi na diri makalapos sa probinsya Action Rex. Kaya dito pa lang sa Luzon area, maubos-ubos na dito. Kag isa pa gid nga hindi siya basta-basta nga makasulod diri sa aton sa probinsya, kay madumduman sa aton sinilatag palamati, may ara kita diri sang pagban sining mga karne sang baboy halin sa ibang nga probinsya kag iban pa nga pungsod bangod sa pagproteher naton diri nga mangin libre kita gihapon sa ginatawag nga African Swine Flu o kon fever o kon ASF Action Rex. Isa pa karon ka maayong balita sunod ang Negros Occidental amoya gani naga-supply na sang baboy dito sa Luzon area kag iban man nga probinsya sa bugos nga Pilipinas. In short, diriya sa aton sa probinsya, ya daw wala shortage sa Action Brian, no?
Waay action Rex. May supply pa man ta nga bastante ya. Oo, kag naga-import kita Import subong. pagatagani mo. Oo, nagapagwa kita baboy diri. Hmm. Pakadto dito sa ibang probinsya. Nagligad ganing bulan suno kay Disena mga sobra 5,000 ka baboy ang na-transfer o na-transport dito sa ibang nga lugar gikan diri sa aton. So kung ano man nga mga pamahog sining posible ang pananawan sa pila ka mga senadores ato nga kung mag-abot na diri ang ini mga importation nga baboy kag gintanubo ang taripa ining mapierde ang lokalidad naton diri or mga lokal naton diri nga mga grazers kati pabaratuhan sa Valdez na hindi dapat ina sang kabalakan kay tiginatunan Manila kag hindi man basta-basta nga makasulod direktad sa probinsya sang Negros Occidental. Gin palayag pa na bisina nga ang Negros Occidental subong amo may pinakamaayo nga production sang baboy kag apisan nakita niya diri nga siguro mga 5 pa ka tuig agod nga makabawi ang Pilipinas sa sining pagdutay sang baboy pero tinagatinguha karon gobyerno diri sa pungsod nga mapigayon ini tanan-tanan action Rex. Ari si Disena ang sini. Kung sa Negros Occidental kay sobras kita sa production, wala siya sa direct na effect, no? Kaya nga itong mga research, right now, enjoying the high price sa Manila. At ang mga fata, pag kumaisa na 190 pesos per kilo head weight. So, okay. Kaya na natapos ang kawalit na iskap sa Manila. Okay, ang mapiyar di sa iwan. So, ang mapipis yung natin kaya ang Metro Manila. Kumalang yung ilaya na supply, no? Okay. So, ang Negros, actually, hindi tayo directly mapikuhan. So, hindi may alam ang tagyapon, Dok, na, Dok, hindi may alam ang tagyapon. Lowest lang area, no? Maligas lang sa area. So, sila registered sa Luzon, regions. Aside from region 6 and region 7, sa mga inabantayan naman. Dahil sa study, sa mga experts sa site, mga tracking, nakalagahan sa so sa slaughterhouses sa affected area, posibleng magdala ng virus sa ASF-free areas. Kung may natutukan sa mga sila. And sa actually online, no, may nadakpan talaga sa street man, no. So mga ginapatayan sa ating task force, report ang mga items. Pero dahil import sa mga bagong nadubuan taripa niya, pwede nga di kasulod man sa aton consider siya. Totoo? Action Rex sa porosyon sa palayag ni Disena angot sini. No? So, tingin kalipay man sa mga hog racers according to sa iyang nagapalapot sa pila ka mensahe sa iya dito nga talatapan Action Rex. Si Governor Eugenio C. Lacson nagpanguna gid Action Rex sa paghatag sang ginatawag malang financial assistance sa mga former NPA. Ini sila in short nagsululungka ini sila Action Rex sa sabak sa gobyerno. So kahapon nga adlaw ini siya ang naghatag sang kwan iniyo chike ini nga nagabalor sang 754,000 pesos sa 14 tanan ka mga former rebels. Lapit isa ka milyon ba? Lapit isa ka milyon Action Rex. Kagining 14, ari ni sila sa paghinakop sang Enhanced Comprehensive Local Integration Program o kung eclipse sang gobyerno nga taga kuan ini sila while lang ang specific nga barangay pero taga Kabankalan, taga Talisay, taga Hinubaan, Kawayan, Isabela, kag Ilog Action Rex. So nakabaton ini sila sang chiki way man galing na indicate gid kung tagpila kada isa
Basta sa 14 sila, 754,000 ini tanan-tanan. Magluwas ini Action Rex, ini sila ang nakabaton man sa mga liso sang panano, mga utan. Gintagaan man sila gikan sa opisina sa Provincial Agriculturist. Fresh nga gatas salin sa Provincial Veterinary Office, amuning sa mga baka Action Rex. Hygiene kits dira kag sumuman mga food packs halin sa PSWD office kag sa Provincial Health Office Action Rex. Ginpayalayag diri ni Lacson ngati ini mga former rebels gin pili nila nga magbalik na sa gobyerno agud magtawhay na sining kaugalingon. Nagpalbot siya inisya sang iya intensyon pagid nga magbulig pagidugang ilabi na gid subong nga panahon ining pandemya. So no kay Lacson diri kinanglan nga maayo man ang paabuton sa buwas damlag sining nasambit iya nga mga pamilya kag ang ila sini kabataan. Kada former rebel to tagpilang bato ni Lacson, Brian? Wala na specific Action Rex kung tagpilagit ang ginbaton pero 754,000 initanan-tanan ang ginapagwa kahapon nga dako man siguro kay kung may armas ka na daw may presyo pagid na mo. Daw lain pag nga price ko Action Rex basi na include na siya. Okay, doon may mga M16 kada dako ina mo nga mabato nimo. So ini sila tanan para sa pagyakop sa gobyerno kag secure man is Action Rex. Ginpatigayon ini ang pagpangatag sa financial assistance livelihood program ni sa probinsya dira sa Capitol Social Hall sang kahapon. And ginasaksihan mismo sa Department of Interior and Local Government of LG Negros, OIC Director nga si Roslyn Quintana, kag si Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II. Araman ang presensya ni 303rd Brigade Acting Commander Colonel Michael Samson kag si Negros Occidental Police Provincial Office o Nocpo Director na si Colonel Rome Palge Action Rex. So tiyan mo na ang ining program, flagship program ini sang lokal kag iyan ni correction man dito sa national nga national office mga Action Rex ang ini nga programa sang Eclipse ang gobyerno. Pakaronan ta mga tingog sinig plus karon sa hapon tinguan ta malambot na si Mayor Rene Gustilo kaya tong Guadalupe proper nagligat to interview ta sa iya nga may ara sang damo nga nag-positive Action Rex. Kagabi gin-lockdown na gid sila ang kapugusan nga barangay. Kaya way mangguro ga pamati sa advisory nga ginapalayag sang gobyerno lokal mo. At may posibilidad. Sa bagay, galing ang tao, amo na ning sitwasyon, maintindihan mo man tani mo, galing iti kung mag-amuning kadelikado, blas ang sitwasyon, dapat bisan paano, kahit hindi mo na maglawig, pinakalawig na, 3 kadlaw siguro ng lockdown na sa area na. Yes, Action Rex. So, kundi sa Martes to, may 21 nga sa isa lang kabarangay mo, 21 ang positive. Posible na dugangan gid ko nga ang kagabi o kahapon gin lockdown gini sila yaka gintabutangan sang madamo nga kapulisan Action Rex. Gin bawalan gid sila ang pagpagwa sang pumunuyo dira sa may Guadalupe proper. Sa Gingaling Guadalupe na Action, Brian? Sa magkuan ini padulong ini sa Bali Hermoso nga way Action Rex. Okay lang puwas ka na niya sa San Carlos City proper. Yes. Tabo ka ni Staytay pa Bali Hermoso na. Pa Bali Hermoso ni siya nga way pero dako nga komunidad ni Action Rex mo. Ang Guadalupe gin-lockdown na sila for the meantime kay daw dito git ang damo subong positive sinisambit nga lugar. Pilang San Carlos gani subong? Lapit-lapit na sila Action Rex 200 ang positive sa ila. Kay dito gani sa area sa Barangay 1 may ara man nga nagpositive. Nagaobra iban sa gobyerno, janitor, may ara naga-opisina, tigin pang swab-test na sila, asymptomatic, mga Action Rex mo. Do halos kalabanan, do laban-laban, mga asymptomatic, subong eh. Inaway ginabatsyag bala, do mild lang katama, may tangkaso-tangka, may hilanat-hilana, tapos daw mild lang basta asymptomatic siya, amo ng deklarasyon mo.
Oh, daligid lang kay na utod si aksyon na Brian Morden, no? Galing iti kung asymptomatic ka, dapat ara ka lang sa imo sining balay, no? Hindi ka lang magsali ka latagaw or lagaw para siguradong nga wala sang malatnan, Action Bri. Yes, Action Rex, symptomatic ini sila kag mostly dito ang nagaululubrab lang ginapang swab test sa mga companies amo ning positive, Action Rex. So the requirement gidla nga i-swab test sila dira nakitaan nga nagpositive ini sila. So pakaronan tari karon nagdugang paging detalye angot sining nasabit iyang pag-lockdown dito sa kabarangay sa syudad sang San Carlos. Basta kung maka-update ka man karon kay Gubong parte sa apelasyon na tubla sa National IETF ko ano na to? Yes, Action Rex, balikan ko siya karon. O kung ma-GCQ gid ang probinsya bla iti ang curfew iya ma-start na iya sa Lunes mo sa bilog nga probinsya. Yes, Lunes na 8 to 4 bla mo. 8 to 4, las 8 sang gabi hasta las 4 sang aga. Oo, pero ang status siya from MGCQ, nag-MGCQ naman actually itong mga pila ka mga area sa Manila nga nag-GCQ nakaligad mo. Nagbalik ka. Oo, hindi tanim mabalan kung anong kung paboran isang gobyerno nasyonal, no? Kay sige pang meeting subong sang presidente ta. Yes, Action Rex, i-update na gini karon kay inang amo na blang may mga posting sa mga Facebook dira nga sila mismo daw media man nga nag-DCQ na kunong Negros Occidental. Ang Negros Occidental. O, daw kadamo kadaan sang mga hindi magklamo subong mo. Sige lang yes, Action Rex. Hindi kagabi bagang akon ka chat kag text hindi pinamangkot hindi taman isla maisa-isa. Kaya nga na GCQ, nasling kuwa ay. Kuwa pating nakulod, why tigin post naman ng dahil nga, diri ka mo niyo, mali ka katabo sa buong may nagapabangkot, gani sa akon nga, ma-GCQ ko nung bakulod, lingko daw ay man, tapos may lockdown na kulungo matabo, lingko daw wala man. Damo, ang Action Rex. Gani, damo gid mangin alamon, sige lang basta importante lang pero pamatsyag kag pamati lang Para sa ila ihibalot kadtos lang sa page sa Action Radio. Oo, para siguradong sigurado. Para sigurado or sa PIO sang syudad Bacolod. Syudad. Oo. Kag sa provincial government PIO man. Na dira ka mo kadto hindi kay maningat-tingad lang da kay ang mga deklarasyon niya nga may mga gin-lockdown nga mga lugar sa mga barangays kag may limitasyon lang pagsulod mo sa isa ka lugar diri sa probinsya base na sa ila kaugalingon nga mando sang LGUs hindi iya pang kabilugan na i-action right, di ba? Yes, amo gina-Action Rex like sa report na mag-ulang may lockdown pero sa barangay Guadalupe lang sa San Carlos. Although nga may mga limitasyon magsulod ka sa San Carlos sa DSB in preparations man na baluka daw 4 kun 6 ka mga LGUs diri sa probinsya blang wala COVID-19? Yes, Action Rex, mga gulugagmay nga mga manwa. Oo. Isa lang Don Salvador Benedicto, di ba? Yes, isa nang Don Salvador, Action Rex. Oo, ang lockdown pag ito nga gin-lockdown ang Bago City Hospital. Oo, lockdown. May mga portion lang Oo. Ang sa Himamaylan ganito kagabi may kapamangkot sa aton kay na-interview mo to kahapon si Mayor Tongson. Why to lockdown sa kuan nag-positive na si Mayor si Vice Mayor Justin Gatuslao. Oo, kay naga-personal pamangkot sa aton kita lipay man ta na at least kilala ta nila. Kag gapamangkot sila wala man lockdown si Mamaylan ang tanggin palayag ni Mayor Tongson nga i-lockdown nyo ang bulang. Ang bulang. Ang bulang ito mo gitong sa Ilog, sa Kabangkalan, sa Himamaylan mo gitong nagdamo ginang bulang to mo. Amo gito na pa si Mangga ni Mayor Thompson gagapon mo. Ay, next naman. Sige. Update lang karon Action Rex. Pati na tangin ayo mo to gabi actually pamangkot na kay Gov Bong. Wipe update na confirm MGCQ, MGCQ balang Negros Occidental wipe pa na. Balita gikan sa Kapitolyo, Action Brian Morden nag-report una sa malitaw na saksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat ginaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Standby na sa report sa Nokpo. Kag balik report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Kag ang BCPO naton si Aksyon Eric Magbanwa. No? Kag ang aton sila nga mga out-of-town reporters. Daligid lang standby anay. May tisi kulang blangi mo sining lawas ang vitamin. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka? Ayos, sige, daligid lang kay manamyaw tanay kahapon, way kita ka panamyaw mo, tumanon tananing promisa ta sila kay Rochelle Torbela. May lang pagpamati Rochelle Torbela, kag kalakip man kay Michael John P. Season, may lang pagpamati dra sa Chato Ilisi Paranaque, greet lang si Vanessa Mayo, Kelly Jelly, kay Noel Amar, happy listening lang kay Kent Cesar Barcelona, Christopher Hison, happy Hison, gapaurok-urokid pamati. Salamat gid sa inyo tanan-tanan. Kay Ronnie Malanghaya, may lang pagpamati dra sa Hufuf, Saudi Arabia. Salamat gid, no? And kay Manik Manok, tamyaw ko pagida sa
si Claudio Nunat panagito ni sang puno paho Bukros dako la Carlota nun sa man speaker kag radio nga gamay ginapamatian kagalong gani kagalong ha. Manik Manok, salamat gid. Gian Resisyo may lang nga pagpamati. Marie Evancia, damo baboy baligya sa mga municipalities, so there's no need to import, support local products. Gani man Marie. Thank you gid Marie Evancia, thank you gid. Alex Montesa, ang panubo sang taripa ni Dugong hindi makabulig sa ekonomiya sang Pilipinas kag nagapadugang pagid sang burden sa mga hog raisers, sir. Gani man. Alex Montesa, salamat gid sir, no? Alvarez Pabilona Rodelen, may lang nga pagpamati, greet lang papaya kag si mama yang nagapamati gid subong sa programa kag pamilya Alvarez. Si Rodelyn Alvarez ni gali sang Kapitan Ramon, Silay City. Thank you so much, Rodelyn. Salamat gid sa imo sining mensahe. Sa kay Netski Camacho Postrado, ni Rex pa no naman kami di sa Northport Pier, sir. Duwa na kami kasimana di sir, wala kami budget di sir. Nga manara kamuda kag anong plastada sila mapuli kamudi or nanuman. Di ko pa maintindihan sir, no? Netski Camacho Postrado. Andrew Juanites, salamat gid sir. Andrew Juanites. Kay Maria Gerly Abad, thank you for keeping us informed of the Gardenville massacre. Because of your good and comprehensive reporting, we are well informed. Thank you, Action Radio Bacolod. Salamat Ma Maria Gerly Abad, no? Siling ni Evelyn Manyoso Rico, linga diin ang pamilya sang mga napatay. Basera naman sila mama. Evangeline Moscoso, may lang pagpamati. Romel Consa, sang OTTJ. Jory Sultan, salamat gid. Renz Evangelista, kay Suseta Lunan, salamat gid. No? Ling ni Suseta Lunan, daw kabudlay man naman. Ay, patay na daw, wala gid ginatipan. Mela Tomas, condolences sa pamilya. Halin sa kay Mela Thomas, no? No ni Lona Calamba, kaluoy sa mga biktima hasta subong wala pa ang pamilya. Cabrillos Lunami Gloria, kawawa naman si Inday, RIP Inday. Salamat gid Cabrillos Lunami Gloria. Kay Celia Alquizar Dinisa, Cabrillos Luna, okay, nabasa tanan no? Kay Idsel Delmar, happy Saturday everyone. Number 1, very best stations that people loves to hear every day. Rely gives fun and joy. A very informative station in Cebu. Okay, sa Cebu. Sige, salamat gida. Taga Mabulo, Cebu City. Shout out lang sa single for Cry Central 1 Dasay Mabulo. Salamat gida Idsel Delmar, no? Alex Montesa, Neva Jane Borja Ramonida. May lang pagpamati Neva Jane Borja Ramonida. And sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, salamat gid kag greet siya lang si Jory Miliesa sa iya birthday today. Ang panamya ulin sa BCHS Bacolod City High School Class 74 halin sa kay Madam Elizabeth Malaka. Happy birthday, Jory Miliesa. Kay Elisa Dolorfo, may lang pagpamati, Elisa. And Christian Roa, salamat gid sir. Thank you gid. Jolly Militado Patrimonio, may lang pag-monitor Ma'am Jolly Militado Patrimonio. Kay Rosalina Arellano Espadero, may lang pag-monitor kay JR Mainit Rihon dra sa Bunga Don Salvador Benedicto Linya Puerte ka init diri Action Rex. Ay puerte. Sige, salamat gid JR Mainit Rihon, no? Kay siling ni Mila Tomas Linya, hi Action Rex, please say hello to my brother Barangay 39 Captain Jude Salosada. Please Sir Rex say good day from Sydney, Australia. Okay. Taga si Mamela Tomasa, tamyaw lang da siya nga auto. Doto dyan si Kapitan Jude Salosada, gali sa Barangay 39, no? Salamat gid kag may lang pagpamati dra sa taga Barangay 39 kay Cap Jude Salosada.
And si Alex Montesa, may papas lang si Go Winson. Elson J.R. Albao sa amigo kong sa Phuket, China, nagaupod sa imo kung may tiyempo. Ayos, salamat gid Sir Alex Montesa. Hari kinyo sa Milano, may lang pagpamati thank you gid. Kag tamyaw lang si Liberty Benitino Baldo, sang Mansilingan. Halin sa kay Hari kinyo sa Milano. And Aileen Ardinia Rabor, abaw amo na guro ang ginabulong ko sa dog pangpurga kag para ayos. Vanessa Mayo, Kili Jili, and Ma'am Lida Zamora Yamagishi. Ang panamyaw halin sa kay Alex Montesa. Guillermo Clarito, may lang pagpamati Sir Guillermo Clarito kag sa pamilya sa Barangay Buenavista, Gibong, Pontevedra, sa pamilya Saludares, Katagi, Estrelianes, Trinidad, Serapio, Nabor, Mugar, Rojo, Himungala, Gabitoya, kag Clarito. Salamat gid. Alin sa kay Guillermo Clarito. Kay Percy Ortez ti Ayon, may lang pagpamati Ma'am Percy Ortez ti Ayon. No? And okay, why na? Dari naman sa dalo mo. Why na to na panas na ang iban sining nga mga minsay. Merlido Lido Magalianes, Lolita Pabila, may lang pagpamati Madam Lolita Pabila, no? Musta gali si Jeanette, friend na siya sang bata ko nga si Sharon Fabila. Okay. Okay lang siya, ma'am. Ara lang sa balay, no? Gapahimunong siya. Sige, may lang pagpamati manda kay Sharon Fabila, no? Halin sa kay Ma'am Lolita Pabila. Sige, ma'am. Thank you, good mama. Madam Virginia San Antonio Olpenda, condolence sa Espinosa family. Sige, Ma'am Virgie, no? Dino Alik, dira sa Inigran, may lang pagpamati, Dino Alik. Francine Natalie Bautista, good noon. Annabel Dina, Toto Nick, Maaw Leia, J.R. Danet. And Action Rex, tamyaw lang sa mga apo ko, si Redcha and Chochay. Salamat gid rin sa kay Lolita Pabila. And Lorena Ramos, may lang pagpamati, pa-shoutout lang dira sa La Granja, La Carlota, sa pamilya Bereng kag Cardenas. Salamat gid Lorena Ramos. Liliata Ton, dira sa Gardenville, Barangay Tangob. Salamat gid, no? Ayos. Doon naman sa Piakwa. Jean Resisio, present naman, kag Lorena Ramos. Thank you so much gid. Ayos, sige, dalig ilang mga ka-aksyon, standby. Manumbalik kita sa dilig ilang mga madugay para sa dugang sining nga mga informasyon. Pagkatapos lang sini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo.
Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:32 ang aton oras, 12:32 na mga kaaksyon. May lang ang pagpamati kay Madam Virginia San Antonio Alpenda sa liwata, kag pabilonan ni Store dara sa Lingahop, La Castillana. No? May lang ang pagpamati kay pabilonan ni Store. Kay Ana Sinoro, may lang ang pagpamati Ana kay Vicky Zamora Fuentes, gatamiyaw lang birthday kay Mrs. Jocelyn Zamora sang La Carlota. No? Ayos, dagang salamat. Kay Alexander Pila, may lang pagpamati man dira sa Zone 6 Barangay Handumanan, Alexander Pila. No? And Filinora Oliveros, may lang pagpamati. No? Kag kay Niel Brian Balues, may lang pag-monitor. No? Katuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba, masiding tanay sa patrol ta before ang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office.
Kay subong adlaw inog dala na sa katapusan nga palawayan ining apat ka mga biktima sang massacre, no? Direktadra sa Bacolod Memorial Park, Kuya Bakson Alvin Graba, and ang balita sa Nokpo. Yaring kaundan sang report, kamustang sitwasyon dira Action Alvin? Patrolya rin na diri sa area sang Bacolod Memorial Park. So, ang sitwasyon diri sa pihak na nagatagay iti ang init diri sa lugar, wala pa sa gihapon action rex no bisan isa ka miyembro sa pamilya Espinosa nga diri, although ginapreparar na ang chapel, no, diri ako na mo may mas gid nga patigayonon. Yes, action rex nagapatimaan nga may misa nga pagpatigayonon sa pusod mismo, ari mismo sa pamusod mismo action rex ang sining Bacolod Memorial Park. Sa diin may mga bangko na kag ang altar nabutangan na sa cloth bala puti nga tela. Gapatiman action rex nga may isa ka santos nga misa ang pagpatigayonon ginaprepara naman ang pila ka action rex ang microphone kag ang speaker of course para sa sini nga isa ka misa posible nga patigayon subong adlaw action rex, no? Why the pamilya or kakilala o mga abyan sang mga napatay ni? Why gid action rex actually si Action Nixon ako kag ang prepare lang to sa simbahan gabutang balasang may isang speaker ang ari diri, no? Although may nakita diri action na rex entrada pa lamang sang Memorial Park sa may tunga ayon makita na ining may mga ginkot-kot nga abi. Why da live si Action Nixon? Si Action Nixon nag-live umpisa na si Papang Nixon sang sining live action na rex. Oh, no? sige kay para makita tabi ang sitwasyon dira. Gina-request ko gani si Action na rex nga kung pwede lakat lang siya from chapel o kung dito sa may ginakut-kut buko sa naginkut-kut nga abi nga diba si layo-layo to kag mag-itom siya? Ay kaya na, no? Kaya na ni Papang. Walo ka naman daan sa kolor ni Papang, miyembro tayo na, no? Miyembro tayo na, kung sa kolor pa lang, ang ang urig nga Pilam, no? Pilam? Oo, Philippine Amo. So, sige, importante yan ang live yun Oh yes, ang importante diri ang live niya diri action Rex, no? Kay halos kitaon naman diri gani silinggo gani saya mag-round kita. Damtang nag-round that is para makita mo man ang Laragway Action Rex in Facebook live. May mga picture man si Action Alvin dagin padala? Yes, may pinaginpadala ko na Action Rex ng mga pictures pasin makita man dala, no? Ni Sir JM kay this pipila pagin lamang ni ka mga tao na diri alos tatlo lang kami diri may gwardiya gani diri Action Rex. Although sang nasiling ka na may ginkot-kot nga posible amo ni ang basta as of now ga-report kamo dira sa chapel sang Bacolod Memorial Park Action Alvin sa Alihis nga kung sa dira dalon ang mga bangkay ni sang apat. Yes, Action Rex, no, sa Facebook Live ni Papang Nixon, kita mismo sa tubang, no, sang chapel. Diin gina-preparar na ang ining microphone, gina-preparar naman Action Rex ang speaker. Although mga bangko ready na tanan, no, ready na siya tanan Action Rex para sa ato nga mga kauturan, especially sa mga basi last dos pa na masugod ang misa ya. Yes, sir. Amo na ang ang information kagina gikan kay Mr. Season sa Holy Angels Memorial Chapel alauna malatulak ang or rather malakat sila dito sa halin sa chapel pakadto diri, no, sa Bacolod Memorial Park Action Rex. And ang sitwasyon diri sa piyak nga nagatigitiyang init may gina-preparar naman diri ang pila ka mga personal man nga posible amuni ang lulubngan sining apat ka mga nagkalamatay sa sining massacre na tabo sang pinalikdan nga inadlaw dito sa area sang Gardenville, no, Barangay Tangob Action Rex. So basi karon makakuha man kita sang dugang pagit, no,
ng mga informasyon, especially sa ari na diri para makuberan ta mga aksyon na Rex ang ining natala na nga lubong alas 2 karon sa hapon sa lubong nanday Jocelyn Nombre, John Michael Espinosa, Gemma Espinosa, and Precious Espinosa action na Rex. Kung kung pati nagligat, tatlo lang ito may mga pictures. Antes kita Pero gina-report lang subong ang bana ni Jocelyn nga si sino ganito? Si Jonel. Jonel Nombre hindi makapauli. Oo, kaya Kag ang asawa ni Michael hindi man kapauli. Yes, action na Rex. Kaya ang asawa ni Michael isa ka OFW. Ato sa Saudi Arabia bla mo. Oo, ato sa Saudi Arabia. And the same time si Jonel ato sa Legazpi City sa probinsya sang Albay. And the same time action na Rex nga suno sa pagkikistorya man naton kagina sa kay Jonel nga nangabay na siya sa pamilya hindi siya pauli sa piyak sini nga gin-lockdown man ang lugar action na Rex, no? Gin-lockdown man ang lugar especially sa Legazpi. Maning rason nga hindi siya makapauli. Gusto niya kung tani magpauli. Ugali kaya ang problema wala aeroplano o wala barko. Amni ang isa sa mga rason sa karon atras action na Rex rather action atras kami ni Papang Nixon, no? Kay may isa diri ang ginutudlo sang isa ka lalaki base diri sila ibutang temporaryo action na Rex arena makita mo sa Facebook live ni Papang Nixon Tahom palapit ng Papang palapit lang ini nga connection na Rex may ready na ini balang pansyon diri action na Rex apat ka mga pansyon na ready na, no? May ready naman da. Oo, may ready na. I don't know kung makitaan mo sa Facebook live ni Papang Nixon. Pero ginbutangan na diri action Rex ang mga tent bala. Kay ang pagpati naman kagina ni Papang dito basin amo to kay may mga ginukay ng mga duha ka lubngan. And pero gintudlo sang isang nga may gin-ready na nga pansyon mismo sa ari sa siminto na action na Rex at ginapalibutan ka rin ni Papang Nixon Tahong nga posible diri ibutang, no, ang ining bangkay sa mga nagkalamatay namidang yun ay butang da tong suspect bla? Oo, hindi ba lang ibutang da buhi pa bla? Oo, tapos ang bla? Oo, tapos butangan damo sa bahay. Oo. Kag ti matama to lang bala action Rex nga kada tao nga matambong tuslok lang isa lang ka tuslok basta sa kung 1,000 nga tuslok by 1 o'clock may ara nga ginaayo tong Cebu Police si Puerto sa police station na ita kay may pakuan sila sa affidavit ning suspect ngayon yes, action Rex mo nga kantuan ta after this na magapadulong kita liwat dito, no, para hibaluan taman kay ang pagkabalo naton action Rex upod ni tulot ang abogado nga para man sinisa iya sining affidavit, no? Muling iga-present man sa karon action Rex sa police station number 8 after this, no? Magpadulong man kita dito action Rex. Amo na ning mga pansyon niyo? Ang yes, apat ni? Oo, amo ning pansyon. Ining apat nga munang butangan? Oo. Medyo kuan pa gani ni action Rex so halos bago lang gani nagmala, no? Gani. Oo, kay pero may ready I believe nga dara lang siya ibutang for the meantime pero base ba lang mangita kung may lugar nga dara sila ibutang o sa makutkot pagid action Rex kaya ngini nga pastada niya amo ning ginausar bala kung ginabutang sa duta bala action Rex nga kutiga kutkot sa duta para amo ni ang nga ginabutang so depende ni karon base amo ni pero sa karon amo pa lang ni, no, ang nakitaan naton this time action na Rex. So sa lugang pagid naton abali hapaw lang ni ang siminto. Hapaw lang bali basi butang na daguro sa sulod.
Oo, dara Tapos, ibutang amoy- tabunan lang. Oo. Okay, ang iba niyang mga pansyon, Action Rex, kitan mo, ang abre hindi sa babaw mo, kundi sa kilid sa... Sa may Oluhandra. Oo, nan. Pero this time niya open yun siya Grabe, Action no? Rex. No? So, diri lang siya ibutang. Oo. Ibutang sa sulod, kag posible may mga takloban o kung takloban abisang semento antes Paano ibutang na man kay silo na nila man? umugani man may nakitaan mong kudiri nga kabilya Action Rex sa apat ka kabilya kada isa ka bulutangan Sa dala. kilid? Sa kilid? Oo, kilid ka kilid. Oo. Oo, may kabilya diri Action Rex. Ginapicturean ganin ni Papang Nixon, ni mga kabilya kilid kag kilid. Bali apat di ka kabilya, so bali kung himuan ni o kung hakwaton ni paagi sa isa ka ekwipo, ati mas mahapos na lang Action Rex. Naalaga mo na, oh. Dara siya sa ibutang Action Rex mo ning ibutang na Kundi alinto sa may chapel, may bulutangan man dito. Oo. Kay ti misahan pa na tuguro, tapos Oo. sina isaylo dadra. Yes, sir. Tapos sini isaylo dira Action Rex sining ginpansyon abi no, formal nga bulitangan sang bangkay sining apat ka mga nagkalamatay Action Rex sa sining massacre. So far, ang mga pinaka-latest diri, no? Kay base, dugay-dugay magyapadulong mo kita sa police station number 8. Sa dugang paginaton nga mga balita, Action Rex, ginmandoan ni Negros Occidental Provincial Police Office, si Police Director, o kun Provincial Director, Lieutenant Colonel Romy Palge, ang tanan nga mga chief o police sa tagsa ka mga municipal kag city stations diri sa probinsya sa Negros Occidental nga magpatigayo na sang sining rekurida umpisa kay sining adlaw tubtob man buwas, that is in relation sa bag-ong dali lang kay nautod si Action Alvin Graba, balikan ta siya gikan sa patrol, no? Balita na sa NOCPO mga kaaksyon sa Negros Occidental Provincial Police Office. Balikan ta si Action Alvin Graba. Dali lang kay hindi siya ma-contact na Action Alvin ang imo dira nga komunikasyon, no? Parte sa sining mga kapulisan sa probinsya ginmanduan ni Provincial Director Palge nga ipabalo ang Executive Order number 2122 ni Gob Lacson sa mga residente. Action Alvin? Yes, Action Rex, amali ang katayuan diri nga ipalabot sa mga pumuluyo sa tagsa ka mga barangay within sa isa ka municipal o kun city stations ang executive order ni Governor Eugenio Lacson, Executive Order number 21-22 ukon ng curfew nga mag-umpisa alas 8 sang gabi tugtub alas 4 sang kaagahon. Umpisa na ini sa Lunes nga adlaw o kun Abril 12 Action Rex. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Edison Garcia ang spokesperson mismo kung Public Information Officer sa Negros Occidental Provincial Police Office nga luyag sang direktor o kung provincial director nga templano pa makapagmalagot sa mga kapulisan ang mga pumuluyo para mas mangin aware sila. Action Rex na lakip man diri sa mando ang provincial director amo ang application and at the same time ang pagpahibalo sa nga ginapatuman sa gihapon ining social distancing, especially diri ang standard health protocol sa tagsa ka mga banwa kag syudad sa probinsya. Ari Action Rex ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Edison Garcia. Right after the executive order na inisyu ng ating gobernador, effective April 12, ang atong na curfew is 8 to 4 a.m. So may curfew na. Bali, din tagaan na yung directive ni Sir
SPD, Paldi, yung mga ating divisions commander na ipa-disseminate sa mga kumuluyo, sa mga negrelse na sugod sa Lunes para may enough time pa para ng ating yung mga negrelse at ma-enforce na yung nahuging bagong play. Sir, anong matabo karon sir sa mga 24 hours convenience stores? Ano matabo diri karon sir sa tag sa mga banda? So, sundon anay ang mag-off executive order boses sa ating yung mga pulisan. Anyway, our main objective here is to stop. So, appeal tayo sa kuwan sa ating mga fishing establishment. Sundon anay natin yung bagong direktiba or orders ng ating gobernador kasi ang PNP ay kailangan din natin i-enforce yan or else wala rin mangyari doon sa executive order ng ating gobernador. Nakasaad din doon sa executive order ni Governor Lacson. Ang tinatawag nila dyan is yung minimum health standard protocol, no? MHSP, yung acronym dyan social distancing with the application of stay safe, no? As our contact tracing app. Tapos yung expand naman sa mga traveler. So, form part of the EU is the observance of physical distancing at least 2 meters. Aksyon na Rex ang kabahin din lamang sa pahayag diri ni Lieutenant Colonel Garcia. So, ang importante diri action Rex ang standard health protocol nga gina-observe within the day. Of course, the nalakip man diri action na Rex ang pagsuksukid, no? Sa nagakaigo nga face mask kag face shields, especially sa mga public places nga mo na ang isa sa mga dapat ipatuman kag ginapatuman karon sa mga kapulisan sa piyak sini nga sa maabot nga Lunes umpisa na ang curfew sa probinsya sa Negros Occidental. Mag-umpisa alas 8 sa gabi tubtob alas 4 sa kaagahon. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:51 ng aton oras. May lang pagpamati kay Dayan Milificar Besa dira sa Barangay Tangob. Salamat gid Dayan. And kay Sir Leo Talaban dira sa Manghanoy, La Castillana. May lang pagpamati Sir Leo Talaban, no? Kag kay Teresita Hintolyaga Gonzales watching live from Himamaylan. Salamat gid, no? Teresita Hintolyaga Gonzales. Kay Joyce G.I. Gonzales, Action Rex, dalaman ang Bacolod sa 4 a.m. curfew. Wala. Probinsya pa lang na, Joyce, probinsya pa lang ng 8 to 4 a.m. no? Nga curfew. Ayos. Anabel Garcia, may lang pagpamati kag pamilya Legarde dira sa Sitio Beta sa Cadiz, no? Anabel Garcia. Salamat gid, no? Thank you gid. Standing ovation si Rex. Nini Patinyo, may lang pagpamati Sally Hinulan Peronelia. Dira sa Celine Homes, may lang pagpamati kay Madam Verinia San Antonio Olpenda sa kumare niya. Sally Hinulan Peronelia. Ayos, sige ang balita ni Aksyon Alvin Graba. Builog nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Life Extension Vitamin D3 naga-supplement. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, Nagtuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Maki-update tanay gaskyo po nung worth 10,000 pesos para sa kapulisan sang Bacolod City Police Office. Gin-turn over na sang NFCC kag MBCCI. Yaring kaudan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Sa detalye, Aksyon Eric? Oh yes, Aksyon Rex. Grabing battery mo ba sa gana Ang una ang resulta sang paway. Ayo di purma. Okay. Paway basta gasaganang battery, okay gid na. Oh yes, Aksyon Rex. Why problema bla? Why problema? Kita pa yan. Ayo di purma. Why di kita nakakawa jo pred kag kapchat? Ay, ara. Ay, mo nang mayo. Ayo di purma. Aksyon Rex, no? Ara sa tinday sa. May lang pagpamatid na. Kapitan Jofred Kagawad, Jofred Kapchad. Feria. Sa Barangay Robles. Amo na mga suki tay. Mga suki ni sang correct. Si Police Master Sergeant Medina bala. Medina? Sa motor cup sa bisita. Oo. Sa pamati na sa aton. Sir. May lang pagpamati na sir. May base birthday mo da sang tuig. Oo. Makalibre to siya sound system. May sound system siya. Oo, may sound system na siya. Kaya anong music ta dayang-dayang? Ayo di purma. Ari king. Ari king. Ang gwapo ng sa system ni Police Master Sergeant Medina. Gali ka? Ti ko may mga lokasyon tapi dito na siya ma-request Ate, sige. May discount or base ka ni ato nga na. Base ka librehon niya kung mainit siya. Ayo di purma. Si Juan Manuel ko. Kag si Sir Joseph Chowa. Yes, muna. May lang pagpamati da sa ila. Okay, Engineer Marlon posisyon da. Sa Granada, mga sukit ni. Mga sukitan ng hindi ta mapabayan. Sergio Marie Vargas, gilay, kapamati man. Oo, sir. Sergio. Kamusta ka na dra, sir? Sir, kamusta aton nga Tinluanay? Isuste lang ng Tinluanay, sir, kay gatag-itingin ito dapat gidi. Kay kung tigululan hindi naman ni magkaobra mayo mo. Gani, ay importante na nga isustain ang pag-tinlo sa aton nga mga kristi. Para nga kita tanan makabenepisyo, no? Gamig ito maginapabot ka mo. Nga? Ako balo ka naman. Ayo di purma. Ang green block. Ate, okay na to Pizza na sumapit sa Jis, no? Monday. Alang-alang man subong sa tour day mo. May lang pagpamati dra. Kamay na pamamati, sir. Kay Doc Kiko, sa Evergreen, no? Okay Okay ko no Gamuritor siya lang niya okay kita. Ate sige good no. Unang mayo nga. Ayo di purma. Nga tirada correct. Ano ba ni? Birahon tani kay gatang-iting init to. Gatang-iting init no. Biyang init yung. Mayo man ni kay wala pagid kusang nabatian nga naghulubas nga mga kasubaan mo. Why, no? Unlike before, sadto ti pagsiling tigilinit na daw, mga hubas-hubas na bla. Galing ka tayo di pag-imanlawi, kaksurex Gani man. So, sang nagligad na hindi na nga buna, nagsugod ang tigilinit, no? Si Catherine Biclaro, siling yan, nahulat ko gidang tandem nyo nga duha. Si Catherine. Halin siya gali sa Bachelor of Education Secondary sa University of Southern Mindanao. Ti Arisa Bacolod buta ba si Arisa? Nga nahulat ko gid ang tandem ninyo ni Aksyon Eric Magbanwa.
Maayang kasalayo do kuha mo kita. Catherine, salamat gid din day kata. Ma'am Catherine, salamat kita. Steady pulse na. Steady pulse lang. May mga kakulo kayo, hanggang daw slip. Ayo di purma. Hindi amo. May patawag pati ministra ba? Oo. Dapat madalasa pa, no? daw madalasa pa. Ay, yes, tayo mga kuha na mga diehard niya sa Action Radio. Gani. Mga Tika, taon. kamusta ning gas coupon na yun? Ate do, Mayo ning project ni. ang direkta na maka-benepisyo diri ang kuan ang tactical motorcycle riding unit. Ang kuan ba si MRU ni Police Lieutenant Rondel Tapang. Tigis mil ni, good for 1 month lang ni. 1 month ko na actually kito katong aon ni nila mong. Di may mga special paano nakabulig-bulig ni. Oo, Pero hindi niya sa kasa kuan niya coupon. Coupon ni. Gas coupon. Oo. Kuan niya daw a sort of monetary assistance pala sa Northern Negros Filipino Chinese Chamber of Commerce kag sa Metro Bacolod Chamber of Commerce sa papanguna sa Presidente, Chief Executive nga si Mr. Frank Carbon, no? Tikatako gid sa pagpasalamat ni Police Colonel Manuel Placido. Tudod signal mo. Dapat balikan na nilang 10,000. Ipakita man na nilang may mihurab la. Automatic na Axorex, automatic na. Aragin ang performance ni Tapang, no? Ikapasalamat gid si Police Lieutenant ka Tapang sa sining bulig sa aton nga mga stakeholder nga bisan paano nakabulig-bulig sila sa gasolina sa pagkapulisan kay tikon MOO ilang sang pulis ang ila sa ligan do medyo kulang-kulang gid Action Rex, no? So yari ang palayag kag reaksyon ni Police Lieutenant Rondel Tapang ang team leader sang Team Ayos sa interview sang Action Radio. Good morning, nag-interview mo ako. Ayos, kaya tayo din ako ng aming defensive director para i-respectfully dinahag sa mga disabilities sa mga ituwa. So, I will thankful for that na nakabuligid sa amin, no, na we can do so. Hindi malalayo na maikuta namin. Nag-utilize ko na rin yung panaging area ni Ara ng kuda ng mga motorcycle, mga personnel, nag-bulit ang sa North Terminal. Okay. Yun yung mga-institute na assist by the presence of our motorcycle police sa panaging area. Then, assist na expand ang mga natin would be offended talaga pag tayo nakita sa mga police. Okay. So sa parayaga ni Police Lieutenant Tapang, ang head sang team leader sang Team Arios sang Bacolod City Police Office. So again, ang bulta diriti ang mayong performance tuod sa atong kapulisan right after nga tinaghatag na sang monetary assistance sa ginatawag nga gas coupon ang aton nga mga stakeholders negosante diri sa syudad sang Bacolod. Antes ko pagkatako pula sa Rex, bayang hapon madala kay Nanay Tessie Noblea. Sang barangay, akasang Quadblas, ang SP Village, barangay Panokoy, no, mga pamilya ni Nanay ni Kagawad Peter Maymay Noblea. Si Nanay Tessie Noblea sa SP, kaya ginahuli din ng radyo mo. Mamati lang sa Action Radio, Action Rex. Report kika sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa Action Eric Pagbaw nag-report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Action no Radio Philippine Standard Time, launa 2 ang aton oras. May lang nga pagpamati kay paring Roel Seroma. Gapamati dra sa Purok Isla, Barangay Villamonte. Salamat gid pare koy, no? Paring Roel Seroma. Kagay Chris Vilma Trias sa Eastham Street, Barangay Estefania. Salamat ma'am Chris Vilma Trias. Kag sa kay Felix Gart, diraga pamangkot siya. Mangkot lang ko kung may checkpoint pa sa pa sa Kaaral Carlota. Wala man sir. Way man checkpoint, no? Felix Gart, no? Ayos kay Kagawad Dimbong Jocampo. Niya good PM bro, pati ang apo ko kabalo na gid sang uniforma. Hihihi. Kagawad Dimbong Jocampo. Sige. Kay Madam Virginia Miranda, may lang pagpamati. Salamat gid watching from Villa Maria Homes sa Barangay Sumag. Salamat gid Ma'am Virginia Miranda. No? Salamat gid. Thank you gid.
kay Mary Ann Perez Villarmino, gatamyaw lang sa pamilya Perez, no? May lang pagpamati dra sa Pontevedra. From Mary Ann Perez Villarmino, kay kuan di ko ni minsindihan man ni kay hinapon man ni sir. Anano ni Korea ni sir. May lang pagpamati sa kay Daniel, Ronald, and Jomari. Salamat gid, no? Hindi ko minsindihan kung di ni naghalin sir kay hindi ko mabasa, no? Kay Kativer, may lang pagpamati Kativer, no? Sa mga kaaksyon ta, daligid lang aksyon Roger Gote, balita gikan sa siyudad sang Cadiz, ha? Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo pabakod. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Anong balita ni aksyon na Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz? Ini may kangtanan sa balita ho sa siyudad sang Escalante, magamay nga gin pangbuno nakagwana sa ospital, suspect detinado na sa sining mga tinyon. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Roger Gotibjer. Action Rex nakagwa na sa ospital o outpatient na ang mag-amay matapos nga sila ang pinangbuno sa gila man si customer sa ilang tiyangge nga inom sa beer. Ang report nga ang duha ka mga biktima na sa diin nagdangat sa ospital mga alas 3:30 takna sang hapon kahapon amo Sunday floor o kung amo Sunday Tuesday floor Masillones, 70 anyos sa edad, may asawa, kag residente sa Purok Malinawon uno sa barangay Balintawak, Sunat Sing Escalante, kag ang bata sini nga si TD Flor Inigo, 42 anyos sa edad, inisya residente man sa Purok Bagong Buhay, dos sa barangay Balintawak sa Muman nga syudad. Suno sa report, pinangbuno ini sila ni Cirilo Riqueron y Gumapi, 43 anyos sa edad, residente sang Sitio Baldusa sa barangay Hacienda Fe sa amuman nga syudad. Suno sa report nga ini ang persona naga-inom-inom kag diri sa Floor Rice and Feed Supply nga store nga ginapalagyan sa mga biktima dira sa may Escalante Shopping Center sa barangay Balintawak, syudad sang Escalante. Kag sa ginsukot ini siya nali lamang nga pinangbuno ini ang mag-amay. Suro sa kay Police Lieutenant Colonel Hilger Disti sa aton sini nga interview. Aton sini nga suspect amo ini ang si mo si Cirilo Riqueron Gumapi. 43 anyos single man ini residente sang Sitio Baldusa sa Hacienda Fe sa Deriman sa siyudad sang Escalante. So, natabo ang pagpangbuno niya sini sa nag-inom ini, no? Inom, so, naging approach sa bayad, o gunti lang yung pinangbuno niya. May gamay mga diferensya ang atong nasuspect May gamay mga diferensya sa utak ba? So, may nervous breakdown. So, isa sini ang mga bilinaan sa nga daw na pinangbuno niya ini.
So, ang suspect karon ang yara naman sa custody sa mga katapos sa kapulisan, kag ready naman nga i-file ang kaso. Pinapaabot na lamang mag-coordinate man ang pamilya posible sa Lunes. Baka simpo na sila baka kantuman sa police station sa Escalante City PNP agad nga maka-execute sa affidavit kag ma-filean sang kaso ining suspect nga litinado sa karon nga si Cirilo Riqueron. Report gikan sa syudad sa Escalante. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim sa report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat Gidakson Roger Goti, balita gikan sa syudad sang Escalante. Matapos ang balita ni Akson Roger sa iluwantang balita ni Akson Percival Villamor angot sa sining isa ka drug operations nga ginpatigayon sa La Carlota City PNP suspect na dakpan. Yari ang kaunta sa report ni Akson Percival Villamor. Pers Action Rex sa La Carlota Police Station nagkandak sa bypass operation kahapon sa alas 2:30 dito sa atubang sang URC parking area sang barangay RSB La Carlota City. Ang operation ginapamunuan ini ni Police Lieutenant Colonel Jonel V. Guadalupe upod ang aton nga alert team kag ang Drug Enforcement Unit sang station. Nabaklan ini ang isa ka persona sang isa ka head transparent suspected shabu kag na-recover ini pagit sa iya ang apat, no? Bali 5 ini ang nakuha sa amo nga suspect nga ginkilala sa kay FX Islabon Iyap. Ini siya pumuluyo man sa nga barangay RSB La Carlota City. Ini si Islabon na Action Rex si FX Islabon. Bali ini siya bago ini siya nga identify sang aton nga kapulisan sa syudad sang La Carlota nga nagpagig-transact sa pulis sang illegal nga droga. Nabawi sa iya ang isa ka 500 piso bill nga amo ang gingamit sa pagbayba sa iya, isa ka unit sa touchscreen nga cellphone kag isa ka coin pouch nga adikto ginsulod ang mga items nga droga kag isa ka unit sa motorcycle nga Rusi 125 Action Rex kag ini siya malagas pa sa aton nga mga kapulisan. So naguba gito ang motor sang aton nga pulis sa paglagasin kay ginbungguan yung pagid niya ang aton nga pulis, so nagdamage sang property ang amo nga suspect, no? So ang violation niya nag-violar sang section 5 sang Republic Act 9165 Action Rex. Karon ini ang suspect ara karon nahunong sa custodial facilities sang La Carlota Police Station kag nagaulat sang kaso nga ipasaka sang aton kapulisan sang syudad sang La Carlota. Report live gikan diri sa compound sang La Carlota Police Station ang inyo ka-action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Percival Villamor, balita gikan sa syudad sang La Carlota. May lang pagpamati kay Janet Villas, Ma'am Janet. May lang pag-monitor kay Robert Roma and Niva Jane Borja Ramonida. No? May lang pagpamati dra sa Sumag. Greet lang sa iyang Brad si Toto Inton Borja nga wala patay-patay ang radyo halin sa aga hasta magabi. Ay, pwerte. Sige, salamat gid Ma'am Neva Jane Borja Ramonida. Kag kay Brad Toto Inton Borja. Kay Geraldine Villagracia, may lang pagpamati Geraldine Villagracia. Kay Giselle Franco, may lang pagpamati, monitor sila sa Maaudra upod si Erwin Gonzales. Giselle Franco. Kay Ramil Himutia, dira sa Himamaylan, kag tamiyaw lang si Ramil Himutia. May lang pagpamati. Kag Philip Palmes, monitor man. Si Honey Lee, may lang pagpamati. Shoutout lang kay Jerry, kag Honey Lee, monitor gid sa imo subong. Salamat gid Honey Lee. Thank you gid dira sa way mabutang galing address di. Sige lang Kay Gingging B. Lakabi. May lang pagpamati Gingging B. Lakabi, no? Dira sa Glendale Home,
Subdivision, Barangay Granada. Salamat gid Gingging Lakabi, no? Dira sa Glendale Home Subdivision, Barangay Granada. Kay gamonitor sila, no? Joseph Estares family, may lang pagpamati man, no? Joseph Estares kag Estares family. Gamonitor di sa office ang color steel roofing diri sa Alihis from Ramil Himutia. Salamat gid Ramel, no? Ana Brillantes, may lang pagpamati kag kay Nanay Lorette Hison, no? Gamonitor man Nilitor Bison sang Calatrava, gamonitor man si Nilinor Bison sang Calatrava. Gamonitor kay Jesse Boy LC, may lang pagpamati hanggang duty sa Kaya Rene kag Arsenio Felix Tamyaw, Tamyaw. O sige, Pamilya Kaya sa Kawayan, kag Pamilya Arsenio sa Barangay Yubo, La Carlota. Salamat gid, no? GC Boy LC. Ayos, dagang salamat gid. Dali lang kay hindi ko maintindihan ni sir kag diri sa office ka Mapikon, Bacolod, nagapamati kami diri. Halin kay Jo Marie Gomez. Ay, sige. Salamat gid Sir Jo Marie Gomez, no? Dira sa Mapicon office diri sa Bacolod, ga-monitor sila, no? Kay Art Poblacion may lang pagpamati sa relocation site Barangay 19 Purok Pidring. May lang pagpamati Barangay 19 Purok Pidring, no? Okay. Art Poblacion. Kay Madam Virgie Olpinda, pa-shoot out lang sa ako na kay Roslyn de Bison sa Calatrava kag sa iya pamilya. Ayos, salamat gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. Robilin Aguarin, no? Aguarin, may lang pagpamati dira sa Manila, no? Geraldine Robilin Aguarin. Ayos. Legi Villares Archibar, may lang pagpamati, no? Sa Talok Bago. Ramon Caglo si Archibar. Kay Tipski Aguirre, tani makapauli na kami ari kami Pierre 2 weeks na. Ganit man. Sige lang Hanili, ari kami sa Buko Craze sa East. Okay. Dira kamugli Hanili sa Buko Craze sa Est nga porsyon. Sa aton sininga syudad. Sige, dagang salamat Hanili. Milagros Morales, may lang pagpamati watching live from Macau, no? Sige, daligid lang mga kaksyon, standby. Manong balik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radyo Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, launa 23 ang aton oras, daligid lang ang testa magatakop mga ka-aksyon. May isa ka shooting incident kinagluntad dira sa area sang Barangay Alihis dira sa malapit lang sa Bungbongs Baladra sa Piaya, no? I-check tabi sa Aksyon Del Salazar kay ang victim daw isa ka babae ni kag gindalan na diri sa Corazon Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital. Sa flash report, we have Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex, din confirm sa atin ni Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Police Station number 7, isa ka shooting incident na nagluntad sa area sa Barangay Alihis. Lapitin ni Action Rex dira sa may bongbong sa nga establishment, no? So this time nagapadulong ng patrol, pero sa initial nga information nga ginpalabot sa atin ni Police Captain Bonilla, isa ka babay Action Rex ang biktima kag gindala na sa ospital. Kag isa naman kalalaki ang ginatudlo nga suspect, no? So this time nagapadulong na ang patrol sa crime scene since atugid mismo sa lugar si Sir Bonilla Action Rex ang nagapanguna sa sining investigation sa sining shooting incident. Hindi pa sarang klaro kung ano ang pinaka-latest nga medical bulletin sa biktima Action Rex since sa gina-follow up man sang kapulisan nga gindala ni siya sa atong information dira sa may Corazon Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital. Wala pero sa initial pilang igo to Action Dale? Wala pa Action Rex, wala pa nakatag Sir Bonilla sang datos regarding sa mga possibly no mga pilakang napilas no tugas sa pagluthang ang naangkon sang biktima since sa gina-advise lang siya nga magpadulong sa lugar para sa dugang information since ongoing pa nga sining investigation kaga wala gid lamang dugang Action Rex na tabuin ning shooting incident sa area sa Barangay Alihis. Flash report gikan sa patrol ang action niyo Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Report! Thank you, Gid. Salamat, Gid. Aksyon Dale Salazar. Bantayan ang dugang sining mga developments sa karon dugay-dugay mga ka-aksyon diri sa pagpangalagad sang This Is My Life, no? Sige, salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Happy weekend sa inyo taran-taran. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dili lamang madugay upod kay Aksyon ang Defensor. Sa kinandan ako ang inyo sining ka-aksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!